Pinaagi sa mga lapis ginalauman sa mga pulis nga mapabaskog pang ila relasyon sa mga komunidad. Bisan may risgo, nagakadto sila sa mga nabukid nga barangay agod mapanagtag ang iban pa nga mga libre nga mga school supply sa mga estudyante sa Banwa sang Tuboso. Ang ining istorya sa sining episode sang Baganihan. Kada semana nagabiyahe ang katapos ang Tuboso PNP sa mga nabukid nga barangay sang Banwa sang Tuboso. Sa mga alagyan, nagadulog sila kada may makitaan sila nga mga estudyante. Iniagod mapanagtag ang lapis. Upod sa mga lapis ang panugyan nila sa mga kabataan. Pati kami nga ang pag-eskwela, ang edukasyon, amo na ang makabulig sila, makatibawas sa pigaduhon. So, amo na ang amon initiative. In the same time, visibility kami sa babaw. Amo na ang ginadula namon ang notion nga makakita ang bata sang pulis madlok. Subong makakita ang bata sa pulis, gadinalaga na sila pakadto sa pulis, gaunahay na sila pakadto sa pulis kay kabalo sila ang kapulisan is mabuot, which is ilain sa mga naitudlo sa mga nagliligad. Nagligad lang nga sinimana sang ginsuguran nila ang Project Lapis o kun Law Enforcer Assistance to Poverty Insurgency Affected Students. Istorya ni Police Major June Ray Batadlan, hepe sang Tuboso PNP. Nahangpan nila ang kabudlayan sa mga kabataan nga yara sa kabukiran. Hindi man malipod nga sadtuanay, apektado sila sa nagaluntad nga kalakasan. Gani pinaagi sa mga lapis. Ginatinguaan nila nga mas mapalapit pa ang kapulisan sa komunidad. Ang kakulang sang impormasyon, edukasyon sa mga katawan sa babaw bukid. Nga kung magbulig ka sa pulis is mahadlok sila. Gaduwa-duwa sila magbulig sa pulis. Kay muna ko no, ang base balikan sila. So ginadula ta na. Gakadto tada sa amo nang area hindi para mag-imbestiga lang gid. So ginapakita ta sila nga kita as pulis ta, as gaobra sa gobyerno, willing kita magbulig sa ila pag wala ta sila ginapabayaan. Ang barangay San Isidro magtikol kag kadumngan ang pilalang sa mga lugar nga ila nakadtuan. Hindi man basta-basta ang ila ginahimo bangod sa piyak sang ginapatigaw niya kampanya, may peligro kag risgo sa ila nga pagtrabaho. Ang amon drive nga makabulig bala kag wala man kami may ginaobra nga malain or against sa aton mga utod sa ara sa insurgency. So aton is magbulig lang gid sa mga gakinanlan, labi na gid sa mga estudyante nga amon drive gid is makatapos sila sa eskwela. Kaya muna daay mostly sa mga far flung areas damo hindi katapos. So every time magsaka kami da giningan yun namon ang mga kabataan na dong dai tapuso ni king eskwela, pag eskwela ka mo maayo para makabulig mo sa inyo ginikanan sa uli. Apang luyag nila nga pamatud-an sa pumuluyo nga ang kapulisan hindi lang hapos mapalapitan kundi halos kaupod nila sa matag adlaw bisan kilometro man ang kalayoon sa ilang mga puloy-an sa police station. Hindi man madali ang ginalauman nga kalinong sang kapulisan sa kabukiran, pero sa bulig sang local government unit, mga pribado nga sektor nga nagasuporta sa proyekto, mas nahatagan sila sang kaisog kag inspirasyon nga mapadayon ang nasugdan nga initiative. Tagit mag-reach out sa community. Hindi tahulaton ang aton constituents, ang community, ang pumuluyo, hindi tapagulaton sila makadto sa police station. Kay may ara na sila problema damo. Once gakadto ka sila, so gali sila sa may problema ko to bala mo na nang aras makita ka na nila, sila na ma-approach sa imo. Wala lapit na wala. Kaysa makadto pa sila, kabalo ka naman kalayo ang police station sa mga parablang areas. Upod man sa mga lapis ang dugang nga libre nga mga school supplies nga ginapalabot sa Tuboso PNP sa mga estudyante sa pila ka mga eskwelahan. Ang Project Lapis, isa lang sa mga hilikoton sa mga pulis sang Banwa nga ginakilala kag ginadayaw, hindi lang sang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office, kundi pati man sa mga manunudlo kag pamunuan sa mga eskwelahan. Tanan nga nagkadto diri, thank you gid na surprise dito kay
usually wala hindi ko ga-celebrate ang birthday. Okay, so once again, thank you and Tani, daho pa ka mo mapalipay ng mga Yes. Thank you once again. Magluwas sa Project Lapis, napasidungga naman sadto ang mga pulis ang Toboso paagi sa pa-birthday ni Toboso PNP. Kada bulan may estudyante kag bisan mga manunudlo sila nga ginakantuan para mapalipay paagi sa surprise birthday party. Do gamagan ang trabaho namon black gasaka kami to kagabulig kami sa ila. Eh stressful man ara ada sa dalom kanda kamo operation, kanda kamo daily work sa police muna na nakalipay man ang personnel. For a change naman Ang mga personnel kami kakaganahan pagid magserbisyo. Kakaganahan pagid magsulod sa opisina. Sa adlaw na tanong lang. Ay makita na mo ng mga comment sa social media which is positive. Simple lang ang amo nga mga proyekto pero masami kung mawadanan sang pondo sa bulsa na mismo sa mga pulis nagakuha sila sang panggasto. Pasalig nila nga ining mapadayon tubtob nga tigayon na nga mapahagan-hagan ng kriminalidad kag mangin malinong ang mga komunidad. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.